Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Mayong hapon naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Ang itong pagpangamusta sa inyo tanan. Happy Valentine's Day or Happy Hearts Day para sa inyo mga palangga na ito nga mga tagpalamati. Abaw maayo ang inyo sini adlaw tungod. Adlaw sang mga tagipusoon, kumbaga, na? Adlaw sa mga tagipusoon. So, si Tita Wilma nagapangamusta gyud para sa inyo tanan pa mo ka na? Lunes, Pebrero 14, tuig 2022. Pangamusta kung ano ang inyo dira sitwasyon kahapon nga adlaw, paamo ka na. Ano ang ginimo ninyo kahapon nga adlaw, na? Ang aton gid pagpangamusta dira sa inyo tanan-tanan. Kag syempre naman sa aton man nga mga senior citizen, ano nakatigayon kamugwa, ano nagpalahimuyong kamo, o kon ano ang inyo activity kahapon nga adlaw. Pero relax lang kay for sure sa saningation kamo dira nagapulo pa huway, nagahilay-hilay. Ano pag Tita Wilma? Nagahilay-hilay, nagapulo pa huway, nagasulusandig sa inyo na tangan para magpiyong-piyong inyong mga mata, naga-relax ang inyo lawas tungod medyo makapuy-kapuy sa mga masako kainas ng aga. Kag syempre naman, sa iban dira nga masako pa sa pagpanghimo sang ila sini mga ginkanan kaina na sa inyo kaina ginsaluhan at syempre na panyaga wala gid lamang madugay madugalas dos nating iban dira iya medyo masako-sako pa gani go lang sa gihapon tapuson ang aton tagsaman ka mga obligasyon. Kag sin subong Valentine's Day sa nahambal man ni Tita Wilma adlaw sang mga tagipusoon, Hearts Day. Amo ining masiling neton selebrasyon. Selebrasyon sang kapiyastahan ni San Valentino. Nga inagya ginapatigayon gid every 14th day in the month of February, di ba? Tisubong Lunes Pebrero 14, kag medyo manaya-naya man ang ihom sa mga misis dira sa aton panimalay kay ti gapaabot-abot man bala na gapaabot-abot sang ano Tita Wilma, paabot-abot kay ti bispiras man mo na bispiras sang makabig na ton iya. Mother's Day kay tigulumlad sang mga palad para sa idako ni Mister para naman iya sa aton sa karon nga adlaw, di ba la? Na sige kung may ara, salamat at least bisan paano may ara kita katad-kataron para i-budget naman for the next 15 days ina sa mga may ginabaton iya nga. Kaya kada katapusan kaga pizza 15 sa bulan sa tagsa iya ka bulan. Ti subong bispiras ara iban mi sweldo na iban buwas pahulat ti iban ginakonsidera pero sa amon nga since it's a special day na para sa mga in love, sa mga mag-asawa, of course, sa mga may balatsagon, kumbaga Tita Wilma, di ba la? Kag iniiyang adlaw mo ining mga palatandaan sa mga magnobyahanay, mga mag-asawa, magkapamilya, no, ang ila pagpalangga anay or ang ila pagpalangga sa tagsa-tagsa. Sa asawa, hindi man lang ni sa mag-asawa, sa magnobyahanay, within the family, hindi ba? Pwede yan, sa imo mga friends,
importante my love, 'di ba? Ti kung ikaw may tagipusoon, kabalo ka mag-love. Kabalo ka magkabala kasi misi ka pareho. Ti kabalo kita ang patrona iyasang simbahan katolika sa sinisa na mencionar na ni Tito Wilma amo si San Valentino again mention ko man kay ina suno man sa Catholicismo na Catholicism nga mo mangin patron ina sang mga naganobyahanay. Okay. Amula ng gamay ko nga mahatag nga mapaambit sa inyo tungod nga ang aton oras nga daan pigar-pigar gid kag madasig iya maglibot ang aton orasan kay subong nga adlaw amo man ang pag-announce naton sa aton mga winners para sa Mi Amore na My Love. Ang mga laragway sa nanari-sari nga paghigugma. Andin sakto Tito Wilma, no? Laragway. Pinasahi nga mga laragway sang paghigugma na karon nga adlaw mo aton sa ni announcement of winners. So i-announce naton ang aton sa ni top 10. Kag pagkatapos pag-announce naton sa top 10, i-announce man naton ang tatlo ka mga grand winners naton kag tagaan naton ligwa sa siniman nga hapon nga mabasa ang aton sini winning entry nga magabaton sang 5,000 pesos nga cash. Pagkatapos naman, sunod-sunod na nabasahon naton inang mga nakasulod sa top 10. Ang second and third, of course, basahon naton tenan. Ang aton second prize winner magabaton sang 3,000 pesos. Kag ang aton sini third prize winner, 2,000 pesos nga cash. Kag ang pito, ang pito sa napulo among aton sini mga consolation prize winners. Magabaton ina sila sang tag 500 pesos. Pero antes man si Tito Wilma nagapasalamat gid una-una na sa aton sini mga nagpadala sang ila mga entry. Kadamo-damo gid, no? So medyo naglingin-lingin man ang ulo sang aton sa screening committee, no? Sa pagpili sang pulo sa aton sa mga entry kag ang pagpili pagid sa deliberation sa Jaman ana, but anyway naka-come up kag natapos ginman aton ina karon i-announce dugay-dugay na kag syempre alas 2:03 na Action Radio Philippine Standard Time ang aton na mga kauturan dira nga curious gid iya kag nagahalong man sa ila ikayong lawas ang aton Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga ginagamat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga passing para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Hashtag account kunin. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag Okay, sa aton mga naka-online dira, yes, Happy Hearts Day. Siyempre, Tita Wilma, no? Happy Hearts Day or Happy Valentine's Day. Or kamusta yung mga plano nyo dira sa inyong mga loved ones? Especially sa asawa ninyo ba na boyfriend or girlfriend? Pero hindi lang dira, aton mga mother dear, papa dear man, kinanglan, taman, i-treat taman sila. About thumbs up si Barbie Tribe, Barkit Tribe or Barkit Tribe. Mayong hapon ko no, Tita Wilma. Yes, Sir Milili Oligo, good noon. Tawe, happy Valentine's. Likewise, sir. Okay, I love you all. Thank you, good. Jake Di Mayo, Tita Wilma, may live kada sa abadang nga nasunog subong. Sa erorek ko, ara da kaina, wala lang dugay, no? Ara na post sa FB live na sa FB namon sa dili mismo daw gwa kada bala sa akon ka ara before sinis akon program sa kay Action Rex. Good PM dito, monitor lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castilla na Remar Hicano Haliasgo. Mayong hapon lang sa imo. Good afternoon, Tita Wetam. Happy Valentine's Day sa imo. Kay sa staff ng Action Radio Bacolod. Stay safe and God bless. Yes, inday ko nila paran madamo gid nga salamat. Live sa Bani Cafe, tangob kag sa pinakamatahong nga programa, This is My Love You. Sir Melili, salamat ana. Maayo lang nga pagpamati kay Kimpo Yulo and Ardong Yulo. Halin kay Barkit Ribe. Julie Militado Patrimonio. Good afternoon to stay at home lang. Kagalantaw lang online mass. Happy Hearts Day to stay in love forever. Of course, kinahanglan para makasmile as always, Ma'am Julie, di ba? Oo, kung sa bagay, adlaw-adlaw is Valentine's Day para iya sa aton. Happy Valentine's, Tita Wilma from Kimpo and Gustilo Yulo. Family Yulo and Gustilo family. Good PM, Action Ma'am Wilma, I am watching. Yes, Rufino Era Gabino, dira na sa may handumanan. Sir, salamat gid ha. Okay, at tamyo happy Valentine's, Ma'am Vanessa Star. Ma'am Vanessa Star, kag Doc Mayo, Jinky Dialegdon, kag Noel Amar, of course, kay Sir Alex Montesa. Salamat gid. Halina kay Sir Mileli. Duwi sa bat na sila tanan, no? Good afternoon, Tita We. Keep safe always and God bless. Happy Valentine's Day to all. Patamyaw sa asawa ko, Tita We. Yes, sa May Katagi Benitez dira sa Sumag National High School. Kag sa anak ko kay Aya Fire Benitez. Sir, thank you gid sa stars na ginasent mo sa amon diri sa Action Radio, na? And happy Valentine's Day man dira sa imo. Stay safe. Patamyaw, Tita We. Pri Stephen Ganza Zimbet. Dira sa Mayla, Carlota City. Okay, happy Valentine's Tito Wilma, kag Mr. Beboy Villasor, Vanessa Mayo, and Doc Mayo, ay Noela Marlili King, Alma Olegon, and all my family. Dira sa may barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Ma'am Jinky Dialegdon, thank you man. Relax ka mo danay. Ha? Okay.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa Tawe mayong hapon. Ari naman kami nagaupod sa imo programa sa Escondida Family Titawe. God bless sa inyo tanan-tanan sa Action Radio from 8535. Yes, happy Valentine's Day man sa inyo dira tanan, ha? Okay, hello. No we are. Sorry na lang 0849, sorry lang, hindi ko na mabasa ang imo nga message. Pasensya gyud. Kay amon diya subong panglingaw-lingaw, nga makalingaw sa amon, hindi manghalit sa amon isiga pareho. Karon na lang iba naton nga mga greetings. Oy, may ari man ko di bala na si Platine na kapag dala niya iya, naghimo siya poem para sa iya sinig. Ginapalangga. Mapamo ka na, wala na. At least, bisan ko na sa amo na lang na mapabatsyag ni galing kay I don't know kung anggay kabalo or wala. Na? Hindi, at Tita Wilma, makadto kita anay iya sa aton sa ni announcement sa aton sa ni mga winners. Sa aton Mi Amore, My Love,
Na, pamo ka na. Kay in English, my love, ang mi amore mo, no, di ba? Mga nanari-sari nga laragway, na mga pinasahi nga laragway, sang paghigugma. Kabalo po sa mga nakapadala sang ila sini nga mga entry nagahulat gid sang aton sini announcement sang aton mga winners. So, top 10, na, ang top 10 nga nakasulod. Ang top 10 nga nakasulod, si Lala sang San Enrique, si Nini Carla sang Iloilo, Concepcion, Iloilo, si Edmar Sidayon sang Bago City, si Joviner sang Masbate, may araman ang entry ni Lely sang Kabangkalan, si Anami or Anamay, yung pamakra pa Anami, no? Sang Victoria City. Sa La Carlota, ang entry man ni Sunny Boy, ni Lovely sang, diin to nga ni si Lovely kaginang hambal niya. May ari to din nagsabat ito sa kiina sa ako, no? Si Lovely sang, din to Tita Wilma, nalipat gid ko. San Enrique siya gali, no? San Enrique Negros Occidental. Na, si Lovely. Kag si Ayana of Silay City. Amoy na mga entry nga nakasulod sa aton ni Mi Amore, no? Top 10. Amoy nang gintalakay sang screening committee kag sa diin sa pulo nagkuha sang tatlo nga makabaton sang first, second and third. Sinugid bala ang mapalaron nga na makabaton sang aton grand prize nga 5,000 pesos, second prize nga 3,000 pesos, kag third prize nga 2,000 pesos. Okay, ang aton sini third prize, magabaton siya sang pilato Tita Wilma sa liwat 2,000 ka pesos. Congratulations sa taga Victoria City kay Anami, na Anami kapatawag kay Anami kabalo ka na sina, na kag kay ang second place nga 3,000 pesos pagabatuno ni Inday Lovely sang San Enrique Negros Occidental. Kag ang first place magabaton 5,000 pesos amo si Ayana sang Silay City. Sila ng aton tatlo ka mga grand prize winner. Ang the rest nga na-mention ni Tita We nga nakasulod sa top 10, magabaton sila sang aton 500 pesos, tag 500 pesos nga consolation prize winner. Consolation prize na. Okay, sa siningabahin si Tita Wilma, magabasa kita sang aton sini grand winner, no? Ang grand winner naton. I was wrong when I hurt you. Amore. Amore. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Ang kada persona ang may pinasahi nga kasaysayan. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Maghihintay ako ba? Ikaw ang may pinasahi nga istorya sang paghigugma. Amore. Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Amore. Ang hihinayang Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Okay, so ang kaundan sa aton sini grand prize winner nagasiling. Blessed and joyful day, dear Tita Wilma. Your Mi Amore contest in celebration of the Heart's Day on February 14 gives me the chance to share my 37 years untold love experience. Please call me Ayana, not my real name. I was graduating from college when I met Amiel.
not his real name, during my practicum job in one of the banks in our place. I was at the manager's lounge when he passed by and winked at me. Bogin pingalayan siya. Surprised by what he did and wondered who he might be. I shyly smiled at him and returned. Nakibot gid siya kag natingala siya na tihuya siya kung nagyuhuman siya balik. My application was accepted, and so I started with my practicum. Of all the many sections sa bank, sa new accounts ako na-assign under his supervision. Lively, inspiring, and enjoyable ang kada adlaw nga gina-train niya ako. No dull moment ang tandem namon kay he knew how to perk up the passing time. Days pa lang ang nakalipas, pero it was as if we knew each other that long. We became at ease and close with each other. Makibot kag makadlaw ako kay mabitbit siya tray as if he was a cigarette vendor boy. Malabay siya sa etubang ko kag madasig hambal. Sigarilyo dulce da, pareho na obra balasang takatak boys da. Sigarilyo dulce da, ba mo na niya na ginahambal. Gatulok kagayuhom ang office mates niya kag co-trainee ko. Kay permi kami masadya kagakadlaw. Demurely man while gaobra. Pag merienda time, kabalo siya nga chicken empanada lang ang kaunon ko. Kay amo na ang nabakal ko sa gadala baligya sa bank. If not available, sa nearby bake shop ako mapabakal. There was this elderly client who would sit and talk to, there was this elderly client who would sit and talk to while waiting for his transaction to be processed. Ginatagaan hiya ako chocolates kag candies from the supposedly sweets we offered for the bank clients. Maglakat na gani ang client out of the bank, sunlugon niya ko nga, ikaw gid ang nakadtudis ang client kay crush kaniya. Hambalon ko siya, hindi namian lang na siya mag-istorya, kay well-entertained ko man siya as client. Days passed, kag nag-abot ang adlaw, ginhambalan niya ko, malive siya. It was only then I knew nga engaged na siya gali kag mapakasal na. I was turning 20 when he got married 3 days before my birthday on January. I was saddened by what I heard, but tried to compose myself and not cry. All I ever said to him was, "Congratulations to you and best wishes to your wife." I cried hard at home almost every day, not because I was hurt by his upcoming wedding, but because I will be missing the only person who taught me what it was like to be in love for the very first time in my life. My mother, who was my ever-confidant, was the only one who knew the reason behind my crying.
Many were those who had their eyes on me, but I never tried to have a boyfriend. I had high regard and great respect for my father that I wanted to retain the good image I had by not getting myself in a relationship while still studying. My friends knew my admirers and they teased me to try having a boyfriend, even just for a week, for experience sake. Wala ko ginhimo, 'cause I believe a person's feeling or love itself should not be played for. Love is a commitment, and two individuals entering into a relationship should be mutually committed. Tito Wilma still on leave. Amiel called to check on my progress and how I was doing. Told him I managed to do his job well because he was an efficient and effective trainer. He noticed my hoarse voice during our telephone conversation. And so, I told him, nakataro ko. Dasig ang sabat niya. Ako nakataro man, kag mahilanag pa. Nagkadlaw ko, kag hambal, dungan gitaya, kung anong nabatsyag ko, nabatsyagan mo man. Naglatunanay taya nga, hindi man kita obdenay. What a coincidence! Nagkadlaw man siya. I told myself, magbalik siya. I will keep my distance from him. I was determined to do it para mabuhinan ang closeness nga na-develop namon sa work. Kabudlay man galing himuon. Kay isa lang kami ka-table. Kag paano hindi ko siya mapansin, kay he was and always would be the vibrant, humorous, and lovable person I met and knew. Sige lang work ko, but I put an imaginary demarcation line between us. Kung malikawan ko siya, nahimo ko. The mysterious feeling between us was left unspoken. Aparte. Suliton ko ha. The mysterious feeling between us was left unspoken. May nagtapos na ang practicum after more than 4 months. I and my co-trainee were given a despedida party. As good-natured as he was, without malice, he gave and served me with food that he himself had taken from the buffet table. Taken by surprise by the looks from the faces of his colleagues for treating me special, he offered to get some foods also for my co-trainee. Ang last day sa training was somewhat subo because we would no longer be working with each other and the happy moments together will be missed. Memorable and happy man, kay we felt loved and appreciated by the people we work with. After graduation, siguro, dira lang anay si Tito Wilma, hibaluon na ton after commercial. Kung after graduation, ano ang natabo?
Gani, relax lang mga palangga nga mga tagpalamati, magabalik pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani. Balik ko ya sa online nga greetings ko, Ana. Aha. Di na ko to kaina. Yes, kay Ma'am Jinky Danito. Kativir. Good PM, Tito. We happy Valentine's Day. Yes, kay Jeroan Javier. Happy Valentine's Day, Tito We. Tito We, pag-greet ko paliyog sa Happy Valentine's sa kay Mama Lilian Javier kag Papa Joel Javier. Yes, Mama Lilian and Papa Joel Javier, ha? Happy Valentine's salin sa inyong anak. In the Ron Rehida Traba, happy Valentine's. Taga-monitor lang kami di upod sa classmate ko. Mary Grace Crisostomo kag Baby Ryan. Mayong hapon lang dira. Listening while drinking coffee, Tito Wilma with Kimpoy Yulo and Ardong Yulo. Salamat, Gid Barky. No, Tito Wilma, okay. Good afternoon, Tito Wilma. Please greet Happy Valentine's Day sa pinalangga ko nga bana. Badoy, Rojo, I love you. Salamat, Tito Wilma. How sweet naman, Eileen. Good PM, Tito We. Present kami diri gihapon sa Mycelin Homes. Stay safe and healthy always, Tito Wilma. And God bless you and your family. Yes. Ma'am Virgie Alpinda, happy Valentine's to you and your family. Kag sa mga friends out there, ha, ma'am? Homa Lumina, mayong hapon, Miss We. April Joy Gaston, good PM, Tito Wilma. Happy Hearts Day, Tita. And happy Hearts Day to my husband, Ryan Yansky Gales Gaston. Wow. Okay. And happy Hearts Day also to all ARBFC families. Spread love and kindness. Economic kind of April Joy. Good afternoon, Ma'am Wilma. Happy Valentine's Day to you. Stay safe always. God bless. Sa imo man, Ma'am Elizabeth Gamala, happy Valentine's na. Sa wife ko, happy Valentine's sa wife ko. Nga si Kim Poyulo. Pero may ganyaga pamati. Salamat, Tita Wilma. But silingon, Barky. Banda mo gali si Kim Poy pa mo. Kena. Okay, Nanette Balinsoy Lupasi. Good afternoon, Action Wilma watching from Sitio Ubos, San Enrique. Okay, kamusta lang dira sa mga taga Sitio Ubos sa San Enrique. Inday Nanette, happy Valentine's Day sa inyo tanan-tanan dira. Afternoon, Tita We, happy Heart Day. Ari lang kami Japon ni Nanay Isabel Monitor sa may Victoria City, Tita We. Happy Monday. Yes, Sir Eddie Laos. Kag happy Valentine's man sa inyo. Inday Blaza, good afternoon. Happy Valentine's man sa imo. Christine Minyas Villalobos, mayong hapon, Tita We. Happy Valentine's Day. Yes, Inday Ana Melibuano. Ogatis, happy Valentine's Action Radio, Tito Wilma, kagkay. Di na to. Kagkay ng Miles. Happy Valentine's all. God bless. Okay. Greet ko may happy Valentine's kay Tatay. Tatay Teddy sa anak ko kay Tuto Ayan J sa sweetheart ko. Diin ka man nga lugar, labuton ka sang I love you ko. Ikaw din, Rona, how sweet you are, na? Para sa imo, Bana. Kag Mename, Boname, Dinoy. Hello, Tito Wilma, good afternoon, please. Great happy Valentine's kay Nanay. Yes, happy Valentine's kay Jerome. Kag happy Valentine's man kay Ruming. Kay Tuto James sa inyo tanan, ha? Salamat, gid tita. Okay. Wow. Ara, sila, no?
kay John de la Cruz. John de la Cruz, hi and hello sa imo. Happy Valentine's and good afternoon. Salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma, no? Sa siniya nga hapon. Thank you, Gid. Sir Lester Ray, salamat man. Araman si Ma'am Chinky Dialegdon. Ma'am Chinky, happy Valentine's month, says Sir Mileli Uligo. Oh. Yes, thank you. Kag salamat ka sa inyo pag-like, kag pag-share sa aton sini program, This is My Life. Okay? O, balikan ta ka mo dugay-dugay, ah. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabaho. Yes, Tito Wilma? Mayong hapon and happy Valentine's Day, no? Kay Mamang and Papa Rosie and Edgar. We love you always. Mwah, mwah, mwah. Partigid. Halin kay Inday Ann, halin kay Diesa, kay Dina, kay Mamang Gigi, kay Manang Gigi, kag kay Manong Edson, no? Halin na sa Edson or Edron, na halin na sa ila, pagpalangga sa ginikanan. So, happy Valentine's Day sa inyo, Papa Edgar, Mama Rosie, na sa inyo gyan. Kag syempre kay Tuto Kino Colin, happy Valentine's, halin sa nagapalangga man sa imo. Alas 2:46, Action Radio Philippine Standard Time, padayuno ni Tito Wilma ang pagbasa sa nga sulat sa aton si winner nga si Anaya sa aton Mi Amore. After graduation, I left our place and went to Manila just to be away from him. I could have applied and be employed by the bank that took me as trainee, but I did not do it. Hindi ko gusto mangin kontrabida or even intended to be one sa marriage niya. I got employment from other bank and would go home only during my vacation leave. Our line of communication was left open. We would talk over the phone, or I would visit him sa bank while I was still on vacation. In one of our telephone conversations, he would say, "Nga amo ni man?" I understood what he meant by that phrase because he was speaking from his heart. Ako nga gapamati from my heart knew nga hindi iya lang mahambal. Nga hindi kita nagkita nga free pa ako, kag hindi na pwede ever matagaan chance nga duha kita. Sabat ko lang sa iya, anhunta kay amo gina. We both felt sadness, but there was nothing we can do to rearrange our lives. We never did or say anything that would jeopardize the honest, pure, and clean closeness that developed and bloomed during my practicum. For two individuals who mutually love each other, unspoken words are better understood and felt than heard. We felt what we felt for each other and just kept the love to ourselves. Bisan ano kadamo sang tao sa crowd, just like for example sa simbahan, makita kag mapinpoint ko gid kung diin siya na yon. Amo na siguro ang mystery sang love, kay mabatyagan gid nga daw na magnet man ang mga mata para magtulukay
kag magkita ay kid in the midst of the crowd. There was an incident when my supposed to be return flight to Manila was cancelled due to probable accident that might had happened kung nadayon lupad ang plane. About to take off na ang plane when the plane was put to a stop. Kulang ang freon according sa information. Accommodation was given to stranded passengers, but I opted to go home thinking that I can still be with my parents for the remaining hours left before the rescheduled departure. Wala na ang nagdulong sa akon and I don't know how I could go home. Nakibot ako, may nagtawag sa akon, and when I turned my back, si Amiel gali. Daw kakita ko angel nga gusto ko hug. Obvious gid ang joy ko nga ara siya. He told me may gindulong sila kaasawa niya. He offered to give me a lift kay mapuli naman sila. Nag-hesitate ako kay ara ang asawa niya. But he insisted updon ako kay idulong niya ako sa balay. Naghapit kami anay sa bank to call and inform my parents that I was on my way back home. Wala pa ako dayon nagtulog pagbalik sa balay. The phone rang and it was Amiel telling me of the new flight schedule announced but wasn't heard by me at the 10 airport sa Singkang. Nakabalik ako sa Manila, kag sige lang ang work ko sa bank. I got married 7 years after he was married. We remained close and true friends to the extent that I made him an absentee ninong of my daughter kay Ari di siya sa Negros. Palangga niya ang ihada who was younger than her only child. He and his wife would drop by the house to give their gift to my daughter. Unlike on the 1980s, when landline was one of our means of communication, mobile phone makes communication more easy. We would text each other para ka-catch up sa isa kag isa. As always, makabaton ako sang, "Thank you, Ayana." Message niya sa napadala ko nga inspiring messages sa iya. Makapauli lang ako kung gamiton ko ang accumulated vacation leave ko. Whenever he had a harvest, he would drop by the house and gave me the guava that I like best. It was early of August 14 years ago when I had the shock of my life. He disclosed having a colon cancer. Makadtutani sila sang asawa niya sa Manila late December for the radiation matapos iya chemo. I was hopeful makita namon siya sang ihada niya. Wala na dayon ang lakat nila. Nag-text siya liwat last week of February of the following year nga mapamanila na siya. Siling niya, base, hindi ko na siya makilala kay ang weight niya had dropped to 100 pounds. Sabat ko, bisan ano pa itsura mo, kilala tagid ka gyapon. Wala ko gin-imagine how he would look like sa weight niya. Kay ang memory ko sa iya, ang itsura niya nga jolly, young,
though he was 10 years older than me, and vibrant when I first met and knew him 37 years ago. February 13, 2008, ang last text niya sa akon saying, "Tungod sa prayers niyo, nagadrive ako sa lakyan. Dulong sugat sa bata ko sa school kung maayo ang pamatyag ko." It was in the first week of March when he bid his goodbye to his family, loved ones, and friends. I never came to see him before he left. It took 37 years through your Mi Amores segment, Tita Wilma. That the untold mutual love I and Amiel had is disclosed at last. Amiel and I may not have the chance to set the feeling free, but I know we both felt the mysterious love we had for each other. Amiel, I may not let you hear the 3 words that I know you too long to tell me. Surely you felt the love I had for you. I decided already to say, I love you when we see each other. It was meant to avoid regrets, supposedly. But time did not permit it to happen. May the wind whisper to your ears the long and spoken words. You are the love I never had. But as always, you remain to have a soft spot in my heart. Continue to be happy and peaceful on the rightful place you are now. Till we meet again, mi amore, Amiel. Tita Wilma, thank you. Ay, nano man ni man. Anayagin pahibi mo ko sa story mo. But anyway, thank you so much. May-ari pa di siya. Tita Wilma, what's your first time winner on This Is My Life? Maagang pamasko sa ARB 2021. Oh, really? Di ko gani, may imagine, di ko madumduman mo, na? Saying niya pa, continue to be an inspiration to your many listeners and followers. God bless, guide, and keep you, Tita Wilma, and your family happy, healthy, safe, and protected from any forms of evil or harm. Yes, Amaya. Anaya. Well, anyway, Anaya, thank you, Gedna. Ini nagapamatuod lang, Ged. Sang ginatawagin man nga mysterious love. Ang namian gidinamon nga lines mo nga ginhambal nga, the mysterious feeling between us was left unspoken
Kaya ti, syempre, kung nakambal ginman, kag kung siguro kung nagpabutyaganay ginman, no? Pero mas mayon na nga nagpabilin nga wala. Kay ti, kung ang commitment sang isa is ara na. So, wala nahimo ang hindi dapat mahimo, wala matabo ang hindi dapat matabo, kundi daw ara ilang bala ang story ninyo nga duwa nga do nag-intindihanay lang kamo nga you're in love with each other, no? Mutual lang bala, no? Na nag-intindihanay lang gid kamo. Kag ina ti ara lang ya depot in lang sa inyo. Bano do masiling na kung siguro kung wala gin man na matagaan katumanan subong nga tion dari sa kalibutan sa piyak nga kinabuhi ti makitanay man na kamo gyapon. Baong oras na hindi na yang magpadayon kay ang aton oras imponto stress ang ito nanay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa itong mga palangga mga tagpalamati, madamogin nga salamat sa wala malabutan, no? Sa nga itong sini pagpangalagad sa karon nga hapon. It's a very special day, di ba? It's Valentine's Day. So, sa tanan-tanan, Happy Valentine's Day na lang sa liwat. Sa wala na itong malabutan, pasensya lang, pero taga na itong ligwa ini mga entry nga ginpadala diri. Siling ni Ma'am Elizabeth, dali lang gida, mga reactions lang bala. Ma'am Elizabeth, so sad. Siling man ni Ma'am Julie Militad Patrimonio, siling niya. Sila niya, Tita We, super subo ang mi amore sang nagdaog. I cry also. Wow, matouch ka ginman, di ba? Siling pagid ni Barky. Wow, na story hambal ni Kimpoy Tita We, siling niya gin, no? Subo-subo. Okay. Subo-subo. So touching. Ito, very touching klase sang sulat. But anyway, damo pag ina kamusang mabatian diri sa aton, no? Sa mga nagkalain-lain nga entry nga napadala diri sa aton, ilabi na ang top 10 nga napilian sang screening committee. Sa aton mga winners, no, thank you so much. No? Latun nyo lang ang inyo. Kahit hindi man pwede ka face to face, no? Pero i-try man naton kung ano mahimo naton sila nga makatubangay kami kung okay lang, na? Okay na si Tita Wilma magapaalam sa aton pagpangalagad sa This Is My Life. Pero ang man, ang ito na Bible verse of the day, halin sa Song on Songs. Check to the way. Now, Song of Songs, chapter 4, verse 7. You are altogether beautiful, my darling. There is no flaw in you. I can't say goodbye. Sa liwat mayong hapon sa inyo tanan, boss na naman, and again, Happy Valentine's sa tag-sa-tagsa. Such a part of me. Be happy and enjoy, bisan sa simple lamang, kung sa inyo mga palangga sa kabuhi. The heart of me. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Who knows why we choose when we Radio